sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports First Portion. Pila ka nato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, mga GO kag CO sa Kapitolyo pwede na maka-avail sang benepisyo sa Social Security System. Opisyal sang mga negosyante sa Bacolod pabor sa executive order ni Presidente Marcos angot sa NIR basta hindi lamang mangin komplikado sa ginabalay nga kasuguan. Paglubo sa supply sang druga sa syudad sa Bacolod posible matabo kasunod sa pagsaka naman sang presyo sang shabu. Balita nasyonal, isyo naton karon nga aga. Ginpangabay ni Davao City First District nga Kongresista Paulo Duterte ang mga pribadong sektor nga pasangkaron ang oportunidad sang trabaho para sa mga senior citizen nga gusto mag-ubra para mahatagan sabat ang pinansyal nga mga kinanglanon sang ila mga pamilya. Suno kay Duterte, may ikasarang ang mga senior citizen nga maka-contribuer sa pagduso sang ekonomiya sang pungsod. Sa House Bill 2384 nga ginsumiter ni Duterte, sakaan ang incentive sa buhay sa mga pribadong kompanya nga magabaton sa mga senior citizen nga produktibo kag gusto pa magtrabaho. Sa dalom sang Akta Republika 9994 o kon Expanded Senior Citizens Act, natala na dire ang 15% nga ibuhin sa mga kompanya nga mag-hire sa mga senior citizen. Samtang sa hagna ni Duterte, pasakaon ini sa 25%. Base sa datos sang Philippine Statistics Authority, 8.5% sa populasyon o kon 9.22 milyones ka mga tao ang ara sa pang-idaron nga 60 anyos tubtob sa tuig 2020. Mas mataas ini sang 7.5% o kon 7.53 milyones ka mga senior citizens sa tuig 2015. Maayo maning hagna. Ang nga pang-idaron 60 pasaka mabaskog pang iban. Pwede pa makatrabaho. Sa iban nga kapungsuran ang nagapang-idaron sa tagsubong sini, padayon niya nga ginatugutan sa ila gobyerno nga makatrabaho para maka-income. Tidiri sa aton kon ang mga pribadong sektor ka mga negosyante magbaton sa mga senior citizen, mapostlan pa ini sila. Mabakod pang pila naton ka mga utod, 60, 70, mabakod pa, luyag pa magtrabaho. O galing, amo na blang nga kon mag-retiro na, daw wala na tsansa nga makatrabaho pa bangod sa ila pag-idaron. Tisining hagna nga ni, basi pa man lang nga madamo man sa mga establishmento kag negosyo ang mga baton sa mga senior citizen. May insentibo man na. Nagligad kundi 15% kuno ang inubuhin sa kompanya nga mag-hire sa mga senior citizens. Hagna ni Duterte, pasakaan ini 25%. Daw mayo man para sa akon na pabor man ini sa mga senior citizen nga luyag pa ya magtrabaho. Nga mabakod pang lawas. Kadamo sa mga senior citizen kapag idaron 60 pataas nga mas mabakod pa gani sa iban nga mga hubin pa nga willing pa kayo nga magtrabaho. Agod nga ang nabilin bala nga mga tinuig sa ila kabuhi, mapuslan man nila nga makatrabaho pa. Hindi mo lang pag-ibutang sa natural pang hakot basan nga tag-isa ka sako bukas. Hindi man na pwede kasi yuktot na kadani. Hindi man patambigin nga ng mabugat na trabaho. Inang katulad sa iban bala nga mamulumagan lang, nga makasarangan man. Kag iban graduado man mo. Ang iba ni graduado ni, may mga kurso ni. Ang iba nga ni tagduang kurso eh. Pwede pa mapuslan sa mga opisina. Pwede ibutang sa opisina ini mga senior citizen.
Hindi mo lang pag ibutang sa trabaho nga tuma naman kabukat bala nga hindi masarangan sang lawas sang aton mga kauturan nga may mga edad-edad na. Tagai mas la tsansa nga makatrabaho nga maka-ehersisyo ang ilalawas, the same time maka-income nga may ibakal man sang mama nila, makaduludugsing sila apo kung magsweldo amo na bla sa nabilin nga pila na lang ka tuig guro nang nabilin. Tiabi malapaw kagid bla na sa isa kagatos. May arat ang 80 lubinta pero ti ilisipon. Ang level sang edad sang tao ang pinakataas na 70 anyos, magsubra kada ganansya na na. Ti pilagi mga tuig i-enjoy sang aton mga senior citizen. Nami ni dito sa Singapore, ang ga-serve dito nga mga waiter ya, tagsubra na 70 anyos, ginapatrabaho pa. Amo na bala, dito sa iban nga pugsod, abo man na. Ang sobra 60 ya, basta willing pa magtrabaho, ginatugutan sa gobyerno. Tidiri sa aton, kung tugutan ini, nga makatrabaho ang mga senior citizen, milyon ini sila. Hindi naman pwede yung kung gaedad, isa kagatos, paubrahon mo pa. Kung nag-edad, sobra 80, do, hindi na mga dubinta, ti kapoy naman na. 60, sobra, hasta 70, okay pa na. Mabakod-bakod pa na ang aton mga senior citizen. Amo na siling ko, hindi lang pag-ibutang sa puerto, nga mga kwat na sa mga simintong sinako, kay manti, ga syuktot na gadaan, kasalakit ng malikawang, ibutang ko pa sa mabukat na trabaho, do sobra naman na. Ang mga profesional, ibutang man nato ni sa opisina. Tapos, siguro, ang ila tayo nga pagpangalagad na guro, di magsobra 5 katuig, mapahuway naman na sila, no? Kaya makapoy man mo kung maedad ka na, makapoy man mo. Pero nami lang nga daw may ara ka ginaobra kada adlaw, sang sa magsiburo ka sa balay mo, nga gadugang masakit mo. Pero kung may obligasyon ka, kada bugtaw mo pagkagaga, pagsika, kay man may ginalantaw ka nga trabaho mo. Pero kung magpahimulong sa balay mo, nga gapag idarong ka na tag 60, 70, galuya ka. Amo nang iban nga makita naton, mala nang iban nga may kulukwarta, kay mati makalagaw, adlaw-adlaw makadto sa mall, ka may igasto gawa, kapi-kapi. Ang iban niya nga ti, ulagid unod ang bulsa, kundi masiburo lang sa sulod sang puluyan. Pero kung tagaan mo trabaho, gapagsik na sila. Nang daw gintagaan mo blas ang paglaom naman nga makatrabaho. Amo na ya, nami ni siya kung ini ipahanugutan man sa mga employer naton, sa mga negosyante, naga-opisina, kag iban pa nga matagaan sa nabilin nga mga tinuig pa-enjoyon taman ang aton mga senior citizen. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na. Balik ako pagkatapos ini. Bagong taon, bagong milyon. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday
makabalik kita diri kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo diri sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kag hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:12 na aber. Malibot-libot kita sa siyudad sang Bacolod. Kamustahon ta ang sitwasyon sa Bacolod sa sini nga mga ginutlo? Kamusta na ang kotay basura? Kamusta na mga merkado? Kamusta ang biyahe sang aton sini mga kauturan? Kay may ara naman report nga baga ibwal naman ang presyo sang gatong sa masunod nga semana. Ari kita sa observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Dan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning sa aton pinalangga nga mga tagpalamati. Good morning. Ang laragway no sa pinaka mga dalanon sa siyudad sa Bacolod masyado bigya ka tawhay sa silid na tinion Action Fred. Ari kita subong sa area sa Upper East no sa siyudad sa Bacolod in diri Action Fred sa Vile sa naman ari na ang mga ginalantaw-taw nga mga Chinese lantern na pahamtang na sa sulod mismo sa Upper East Action Fred. May matao pa na? Subong sini Action Fred sarado na Karon guro hasta magagagid. Posible kabay pa hasta mag-granting kahapon pa lang adlaw Action Fred ginumpisahan na kung opening sa Chinese New Year kung sa celebration no in diri mismo Action Fred. Actually ginbutangan nila sa speed gate o kung baral ang ining lugar pero gintry gid nato Action Fred kahapon diri ang naging sentro sa celebration kahapon nga daw sa opening mismo no sang Chinese New Year kung Bacolod Festival sa syudad. Di nang sitwasyon subong sini Action Fred way gid bisan isa ka tawo nag-dinner. Although may mga kiosko na diri Action Fred after sa sining stage nga ginapahamtang in may mga kiosko naman diri. Pero hindi kaangay sa dalan sang Lacson nga mag-amo ni ang ginbuksan ang ining Bacolod kung sa may Lacson niya pasubong at ko may mga tao patuto Action Fred no? May mga nagainom pa pero this time sa sininga tinion walang gidya way gidya tao bisan na isa only ang mga Jews ko kagang iban pa ang ari actually portion ng mansang Upper East Action Fred ang ginabutangan kaya ang kalaban na sila pila ka binyo na New Government Center Upper East kag diin pagid
i-check ko man na dugay-dugay action na Fred kay ang initial information naton pag-ating logid sa may area sa Upper East kag ang area sa New Government Center. I-check mo naton matapat naman ta. Check naman naton no ang area sa New Government Center para ma-check man naton ang iban pa nga mga venue kag kamusta hunta base bala may mga tao man dito sa area no action na Fred kay sadya kahapon kumamati ka lang sa report sa patrol nagasang ating mga kauturan hindi pa ganyan sila action na Fred kay because after how many years I think sang kuan ang Bacolod tawag gid na batsaga nagligad mga 2 years man because sa pandemya subong siniya at least ang pinaka-importante action Fred gihapon balik ang selebrasyon no sa siyudad ng Bacolod. Yari pa diri action na Fred ginbutangan man ang atubang dalang sa McDonald's. Ginbutangan man sa mga kiosko kag ang dalan niya kung ilang taon ta ginbutang gito sa proper o kanang lagyan mismo kag para hindi man mangin traffic. Ginbutang mismo action na Fred no sa proper nga alagyan na para may organized para hindi mag-cause ang traffic. Ang dalan siyang Circumferential Road is going sa area siyang New Government Center action na Fred. Masyado man ka tawhan sa ato sila nga mga motorista extra nga paghalong kung sini may ara man nga pagpamahog sa posible pagsaka sa presyo sang gatong ang GT tubang mismo sang BCGC and GTA 6185 action na Fred ang ilang sining presyo sa Kaso nga si Mana pa na masaka. gani man. Dason nila si Mana magasaka na naman sila action na Fred no. Ari na kita sa tubang sa Bacolod City Government Center sa ilang main grounds. Ati bukas na action pa din mga suga kada poste sang may mga suga action Fred. May mga Chinese lantern man no. Sa diin if you are facing naman sa may north wing o north portion, north road sang Bacolod City New Government Center. May mga kiosko diri action Fred. Diri mayo pa kay may mga tao pa nagainom action Fred ng bilin. May ara pa nga mga baligya sa may gilid sang kiosko amuni ang makitanta sa siningat tinon. Kanami manggali lang taon action Fred sa may area sa ila sining pinaka-pool pinaka kuandria action na Fred kay ari diriya may mga Chinese nga mga itsura o kung daragway ang pinaka-fun diri o kung fish pond ari man niya diri kag may tsura man sa may kanga sa may mga tanam action Fred pa although wala sang suga na po ilagin butangan sang suga only ang palibot din lamang sa main ground sa Bacolod City New Government Center. So far action na Fred no muni ang pinaka mga sitwasyon karon diri man sa area sang NGC Bacolod City New Government Center. At this para I think sa ikaduhan ng adlaw celebration sa Bacolod Festival diri man sa siyudad sang Bacolod. Ang observation sa patrol ay by the way nalabyan nato action na Fred ang merkado ang Burgos Public Market sa Pamangkot kung pila ang presyo sang baboy o kung sang karne. Ang karne sang baboy pabilin siya sa 280 pesos matag kilo. Pero kung special meat ang imong kuhaon is 290 pesos ang kada kilo. Ang baka is 340 while ang manok is 190 pesos ang kada kilo
pero sa special and choice cut, 220 kada kilo. Observation sa patrol, ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amuni ang kape nga puno sang yerba. Kape nga makahatag relaxation sa imo lawas. Ginadulong man sa inyo sang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. Tandaan ta, ininduka. Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule, the best. Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:21 sa aton mga Chinese kag Filipino Chinese. Happy New Year! Year of the Rabbit. Kabay pa, magauswag pangid ang inyo negosyo. Sige. Si Doy Arthur, unagid. Si Milili Oligo, ari siya. Tamyaw ya kuno si Boss Yalito Baba. Si Melvin Piñapel, nagaupod na sa aton. Si Erwin Gonzales, monitor ko di sa bago. Sige, gapangapi. Kay Ruming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, Himamaylan, gapangapi samtang nagamonitor. Si Joprets Francisco, nagapamati kimi si mo. Tamyaw ko lang si Rene Mesias, kag Raymond Mesias Manuel Jr. Francisco, alin sa Barangay Bugang, Tubuso, Negros Occidental. Kayo si Monjuan, good morning man. Monitor lang sa Pandanbil, hinigara niya kapeta. Salamat gid. Kay Ana Sinoro, good morning man. Subuman kay Erne Odasco Lidas. Kay Libita Pilia, good morning. Kay Amik Garcinigo, morning. Sa Buroko Alvin, action bread, sige. Dira kay Lubaton An, morning man, happy Saturday sa tanan. Nagamonitor from Aman, Jordan. Mayong agas pamilya ko da sa Sumaga. Roel Talabahan sa ilan ni Jojo. Nining kag tanan sa Papa Roel kag sa bata ko, Dave Gonzaga. Happy birthday lang. Ba si Dave Gonzaga, birthday ako, no? Happy birthday lang sa imo. Sige. Kaya ang ilagay yung Tato Castillo, good morning. Tamyaw ko lang apo ko, Zen Bander Estebanes. Happy birthday man. 7 katuig na. Sa Purok Pagidait, Barangay Handumanan. Zen Bander, happy birthday sa imo karon nga adlaw. Dira kay Tere Vergara Sanso, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Oy, Sabado subong, medyo wala kita libre nga medical check-up kag Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako nang sa balay. balik ako pagkatapos ini. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad.
kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apag mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kag isa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message para sa ano. nagpadala sang Kasi wala man siya may magamit, no? Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kung wais. Nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko, nadala naging kami nga, may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos niya. Tapos sa mga skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test, kay may time limit, tapos, ang connection pa dahil permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa nakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano ka nga tap ang One, ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git pag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handle niya. Pero permedi siya, ano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ka online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya may magamit, no? Hmm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basi ko nadala nagig kami nga may pamangkot pa gidaw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa may maskila. Last time, anto na medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko, hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa anak ko ko for me kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano ka nga top ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo gipag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati si Sirlan gyapon na nagaapekto sa eastern section sang Southern Luzon. Amihan man ang nagaapekto sa pila kabahin sang Luzon. Ang Occidental Mindoro may magalumon nga kalangitan, may pagtupa sang ulan bangod sang amihan. Ang Visayas may araman magulugal-umon nga kalangitan, panalagsa nga pagtupa sang ulan bangod sa localized thunderstorms. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:36. Premium D3, ang bago nga vitamin. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Baw, may premyo naman kita sa sunod nga semana. 2 ka pisos nga pag-ibwal sang presyo sang gatong. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Balik ako pagkatapos ini. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako mangulam. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handlo niya. Pero permedi siya, ano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pretty, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay
kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos kami Tapos sa may eskwela. Last time antong na medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? kung kisana ano nang nakuya ako makulang ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila wala tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honor student ka. Yes. Ano kang hatap ang One. ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana ano nang nakuya ako makulang ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila wala tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya ga ano sa inyo. Ang permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pretty gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko, nadala naging kami nga, may pamangkot lagi daw. Nakabudlagid ko online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos hindi. Tapos sa may skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung bisana, ano nang nakuya, ako makulam. Ay, siyempre, pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila wala, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kaya ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honor student ka. Yes. Ano kung hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga manggulig sa inyo. Kung bisana, ano nang nakuya, ako makulam. Ay, siyempre, pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila wala, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa Ang inyo? permi siya, kaya hinablos ko siya, pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gahulam sa kanusin mo cellphone, sa imo Gahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ka online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa nagpadala sang kasi wala man siya may magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko, nadala naging kami nga, may pamangkot lagi daw. Nakabudlagid ko online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela.
Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa may maskila. Last time antong na medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung bisaan ano nang nakuya, ako makulang. Siyempre, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila wala. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang What? ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Maayo man ho. Ang plano kuno ni MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon makigangot sa bago nga acting manager sang Sineco kag lokal nga panguluhan sa Bacolod agod makahibalo ay update sa ginapaabot nga pagnubo sa presyo sang kuryente sa masunod nga bulan sang Pebrero. Ginaulat man nila karon ang nagakaigo nga detalye o kung naging resulta sa natabo nga pagpakigsapol ni Mayor Albi Benitez sa opisyal sang Palm Concepcion Power Corporation. Mayo ni, kay may ara kita pilian. Sa piat nga bahin, nagalao man si Carbon nga pagpungko ni Attorney Arnel Lapore bilang acting general sang Sineco makabulig para sa pagpadasig kag pagtadlong sa mga transaksyon sa kooperatiba. Nga daw tiko gid. Apisar ngayon magasalig sa gyapon sa anuman nga mangin rekomendasyon kag desisyon sang NIA nga among nagpahamtang sa iya sa pwesto. Ilang taon ta kon anong matabo sini. Kapila na ibaylo-bayluhon ang management sang Sineco, hindi gyapon magkalaamo ang ila sini nga serbisyo. Dapat siguro kon islan ang general manager kinahanglan revamp tanan, islan tanan, hindi na gid maagwanta. Dapat kung ay representante ang NIA dire, makigsapol man siya sa mga konsumidor. Kung anong ginabatyag sang konsumidor sa nagakatabo dira sa Sineco. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Morning lang sa aton mga kauturan nga ga-monitor sa subong kay Julpa Karitatibo daw. Tamiyaw ya Bindol Family, Tilong Kulot Karitatibo, kag namay sang Luna State, La Paz, Iloilo City. Si Ana Sinoro, good morning ko no. Kay Brad Edwin da sa barangay La Carlota, Igna. Kay Inday Blasa, good morning. Kay Purita De Meren, kay Tere Vergara Sanso, monitor sa Moises Padilla. Bas, Jinky de Alagdon, Arisya. Morning ko no kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Banisa Mayo, Doc Mat Mayo, Mama Yalulit de Alagdon, Papa Joe Alma Uligon, Noel Amar, MG Sison, tanan niya nga pamilya sa barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Alin sa Arizona, USA. Nagpadala 50 ka-stars. Thank you, Gid. Kay Ray Flores Barayuga, good morning man. Kay Emilio Sigumpan, gapamati kami dia sa Country Homes, Barangay Estepania, Siyudad sa Bacolod. Good morning kuno, taga Victorias. Balik ako pagkatapos ini.
magbisita. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga conflex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami kung kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basi ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa may maskila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay, abal mo panghulang ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulang ka lang, kung magklase di? Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga manggulig sa inyo.
Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Philippine Standard Time, 5:04 na. Pasudlon tang report sa puwersa sang aton kapulisan, pagnubo sa supply sang druga kuno sa syudad sa Bacolod, posible matabo kasunod, pagsaka naman sang presyo sang Shabu. Pulis Balita. Detalyo pod aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report.
Las 5:07 na. Kaya ay daalunan daga pamati sa Barangay Granada. Good morning. Kay Crisilda Balindis Iman, ulis ga monitora sa Panglao, Bohol. God bless ko no. Kay Aladino Villalos Lumakad, good morning. Pangapia, ga monitor di sa Paco Agisan. Kay Carmen Siason Biboso, tamyaw si Duday Mando dira sa Barangay Abuanan, Siyudad Sang Bago. Diri kita anay, may tisi ang alkaline. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa ko, pretty, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga conflex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basi ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko, siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano ka nga top ang...
Ikaw ginang valedictorian. Pa-message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaom kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero pala hindi man ko kabulig siya financially. Ti saan mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko, nadala nagig kami nga, may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos
ang connection pa dan for may sakon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kag ginagamit ko siya wala sa anak ko ban ko for may kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minisang sa high school honors student ka. Yes. Ano ka nga top ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo gitpag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama. Resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw 138. Una nga bula resulta 1 kag 38. Second draw 21-35. Ikadua nga bula resulta 21 kag 35. Third draw 11-23. Ikatatlo nga bula resulta 11 kag 23. Aber, rekta kita. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Jackpot 49,500,000. Ang jackpot 49,500,000. Kombinasyon in any order 24, 39, 31, 19, 42, 13. Resulta sang 658, 24, 39, 31, 19, 42 kag 13. Saylo kita, 645. Ang jackpot 38,939,521. Ang jackpot 38,939,521. Kombinasyon in any order 45, 28, 39, 5, 34, 21. Ang kombinasyon sang 645, 45, 28, 39, 5, 34 kag 21. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Dira kay Imbong Diocampo, muning sa apoy ako nga si Kay Lopez. Happy birthday. Kay Kay Lopez, happy birthday gid. Okay? Morning da, happy birthday gid. Kay Candido Heldore, good morning. Happy dinagyang sa taga-aksyon Iloilo. Kay Roger Burgos, morning kuno kay Mama Yawini Giray Burgos sa Barangay Canmuros, Binalbagan. Pamilya Burgos sa San Agustin, La Carlota. Always gid naga-monitor baw ang Barque Tribe. Arina, Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, Antonio Yulo. Good morning. Kay Ana Sinoro, good morning sa mga balahi ko. Sa pamilya Garganya
sa Valladolid, pamilya Iscario sa Binalbagan, pamilya Garcia sa Baliwagan sa San Enrique. Good morning sa inyo. May lang nga monitor. Kay Ana Di Sales, morning. Tamyaw ko lang si Ninita Trinya, Nili Gina Marlene, always gid ga monitor sa sitio Intigian, Barangay Cubay, La Carlota City. Kay Chow Israbon, good morning. Dira kay Buriring Ordonyo, morning. Sa Prok Tumpok, Barangay Libakaw. Tamyaw ya pamilya Octavia. Kay Chay Chire Biloy, duna kag sa iyado ko. Kag sa asawa ko, babaw. Ang iya sining misis ginatamyaw man. Good morning. Tulog pa ko. Kay Nimisya Roques, good morning. Monitor ko dia sa Ruhas sa Barangay Tangob. Kay Nimpa Ibanez ang Barangay Tangob, good morning. Dira kay Angelica Bacos Sudaga, good morning. Tamyaw ya pamilya Suryaga kag Romero from Barangay Nagasi, Suryaga galito. Kay Mario Olbino Aquisa, good morning. Mario Olbido Aquisa. Monitor lang ko sa Sindalugway. Tamyaw lang Mary Jane, Tita kag Papay sang maayong aga. Kay Manjo Arnihoda. Tamyaw ya si Diana Villanueva sang Jesus Heights dira sa Estepania. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Balik ako pagkatapos ini. This portion is brought to you by ACS. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na I would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason singa na pasensya ba. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Nagsakay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4Ps lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4Ps na kubos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For, bugtaw. I-record sa ang kinanglanon nga kapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon na siya sa umuwan kung kuman natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga
Basi ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, ikayuan mo na. Pagkaswang, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati as na magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Aksyon Radio, wala kakaabot sa premium sa Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sinakihara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Ihanap na ng San Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay kong pritsa lang agi kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulit siya. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, umalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibo na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit Ay, itres na. Kada medyo maluya-luya, ma-relax kita. Agod magsaka ang inyo energy level. Abe, kape kamo anay. Kag kun kape. Tang report sa City Hall, opisyal sang mga negosyante sa Bacolod pabor sa executive order ni Presidente Bongbong Marcos angot sa NIR basta hindi lamang mangin komplikado sa ginabalay nga kasuguan. Detalye siya ni upod kay Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Good morning, Action Fred. Nagapati si Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kon MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon nga mahimo makabulig sa pagpadasig sa proseso angon sa ginaluso nga layi sa pagtukod sa Negros Island Region kon makapagwa gid man sang executive order si Presidente BBM. Suno kay Carbon, kun ini nga lihok ang wala man lang sang sablag o kon legal implication sa ginadihon nga kasuguan, sigurado nga ini ang makabulig pa para sa pagkuha sang lubos nga suporta sang duha ka mapanalgan sang Kongreso. Dugang pa ni Carbon, kung magpagwa gid man sang EO si President BBM, ini ang posible nga magadulot man sa dako nga impact bangod sang iya mangin blessing o kon pahanugot. Balita gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon ay tayhupon una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:36. Si Judge Napia Mantiga bugtaw na ni Judge. Morning. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kamusta si Paririmias Aruyo? Stoto Raul Alibuga, galadlad nga pamahaw mo da. Kay classmate Efren Pumpirada, kag classmate Nets Alarcon, baga pagda sa kape. Kay pare Kenneth Pamon, si pare Erning Hurilya gabugtaw na niya. Si pareng Istoy Querido, ga-walking-walking ka na. Kay Richard kag Toto Bino sa Barangay 4, da good morning Si Reuben Tampos kag Bob Francia, kamusta kamo? Wala na kami kinitanay dugay na kay mansako man kada isa mo. Kay Michael Cordero, good morning. Kay Kagawad Pipoy kuno Abanilla sa Barangay Lukutan, Kabangkalan. Kay Marilo Trabilla Katinoy, good morning. Kay Karen Miraflor, kay Martin Alilengda, kay Ramiro Marabilia Jr., good morning. Kay Norman Hilado Jr. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Ubraw ng dason, singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ano? Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka? Wala, pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4Ps lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4Ps na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo ko ng tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, ikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay.
dapat mo ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamati kami sa Aksyon Radio, wala kakaabot sa mo premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamati tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanang sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay kong Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Tumanak na. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang hambal mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok.
Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan ukon madula. Hoy pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibo na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure? Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung... Report sa Kapitolyo, mga GO kag CO kuno sa Kapitolyo, pwede na makaabel sang SSS ba? Maayong balita ini. Balita Kapitolyo. Upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Pagi sa ginatawag nga Human Resource Management Office ako na SRMO on Wheels. Ginabuligan na sa nga gobyerno provincial sa nga Negros Occidental ang mga job order kag contract of service personnel akon workers sa nga provincial government para nga magkapamiyembro sa Social Security System akon SSS kag mag-avail sa nga benepisyo. Suno kaya Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, unahon anay asikaso sining HRMO on Wheels personnel ang mga GOs kag COS nga naka-assign ako nag-destino sa Provincial Capitol Building. Matapos ni isunod proseso sang sining SRMO on Wheels personnel ang mga GOs kag COS nga naka-assign naman sa malayo-layo nga lugar o kon mga remote areas. Ginklaro ni Diaz nga hindi na kinahalan pa nga ang mga GOs kag COS nga magkanto sa Provincial Capitol Building bangod mismo ang HRMO on Wheels among personal nga magapadulong sa ila sa ding ginadutihan nga area. Ginklaro pa ni Diaz nga ining pagpamiyembro sa SSS ang voluntary o kung mismo ang mga GOs kag COS ang mga decide kung gusto nila kung hindi paagi sa pagbayad sang contribution. Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:50 na, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa Patro. Balik na pagpangalagad ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred PSO karon sa custodial facility sa Police Station number 4 ang ginaligar drug pusher matapos na dakpan kagabi sa bypass operation sa Purok Ceresa 2 Barangay 27 diri sa syudad sang Bacolod. Ining gin-aresto ay ginkilala kay Rona Calabon na Rona Calabon nagapuyo sa amuman nga lugar. Sunod kay Police Major Richie Gohe si Calabon ang ginakabig na high value individual din na recover man sa iya inimpito ka sa shares ang suspected shabu ginabuluban tato gramo ang kabugaton na may standard drug price 20,000 pesos. Samtang sa police station number 8 nahunong naman sa prisuhan ni si Migo Gaisel 36 anyos kag residente sa barangay Punta Mesa sa Banwa sa Manapla matapos ginaresto sa kaso violation sa Republic Act 8550. Sunod kay Police Staff Sergeant Himedel Del Leonardo, ikayo nga naaresto si Gaisel paagi man sa joint operation sa Police Station number 8 kag Maritime Police.
Report sa patrol, ginatulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sa vitamin D3 kag BCO nga makita. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:52. Kamusta na dang grupo sa Kaise? Si Monsing Siukon, si Joel Peredo, si Jubert Carion, si Mayor, si JC Sindico, si Roger Aguirre, si Bibi Tan, si Joe, si Nick Barcada, kamusta? Si Jerome Solinap, si James Patalagsa, si Paricano Rivera, wala kami magtinabuhay ba? Kay Lore Apurado, kay Nestor sa Concepcion Talisay, good morning. Si Engineer Nariel Bantay sa ako gikuno sa Central La Carlota. Sa Minsteda sa Kapian si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Munit Rujas, si Nelson Distrito, si Jok Torres, si Larry Benitez, si Paried Jamson, si Maral, si Billy Caro, si Jimmy Candelario, si Polding Hipes, Ara da Pirme, good morning kay Niliana Sabran, Barangay Tagok, Purok Mangga, Kabangkalan, Sabran Family, good morning. Kay Katibir, kay Milagros Morales na monitor kami ni Edgar Morales sa Barangay Maaw, kay Christian Rua, monitor sa Victoria City. Kay Teresita Sierra, muni nga pinagtamyaw sa nagapangapi-kapi gida. Sige Kay Nonoy Russell Ulitan, kay Jose Mungcal Torilla, good morning. Kay Esterlin, may lang monitor, may lang pagpamati kay kung kaysa ang oras ta ipit-ipit ged. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakanlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na I would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos ano naman brown na dason. Brown na dason singaw na pasensya ma. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, paari ay pamati ka mo.
may gin-offer ang Action Radio sa mga purpose nga kubos nga eskwela. Primary kag secondary kamna. For butaw-butaw. I-record ang kinanglanon nga makapatisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karon siya sa umuan kung umanakin. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo. Tiyo mo. Kayuan mo na. Pagdason, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Aksyon Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter, dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubauna na, nakabatik ko ka. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay na pamati ka kay nga mo ito nga pag-abri kung pwede sa lang agi kaya nga mo ito. Tumandak lang. Dako na bulig siya. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Philippine Standard Time, las 5:58 na, dira sa Joy Store sa Barangay 34. Ba, galupok no ang signal dira sang Aksyon Radio. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.